Kay Antoinette Pilyado, good morning kay Dodoy, kag Arlie Pilyado, kag kay Melchor ni Guroay, Melcho kag Aplaha, Sansawi, sang sa La Carlota from Canada. Thank you. You're welcome. Kay kita mo pa kay Sago Gambal niya balal hindi kay Captain Leopoldo Duran Bo Jr. Captain. Ka-very captain sa barangay. Charot. Yes. Oh, yes. Kay Roberto Caraballo. Good morning, Aksyon Dorel and Aksyon Boy. Monitor lang kami di sa Hotoda. Handumanan, kag tamyaw ko lang, Caraballo family sang sitio. Mayang, Haba, Candoni, Negros Occidental. Kay Shell May Catalan, good morning. Kay Amik Garciniego, katahom sang dress, kaanyag sa nagasuub. Anong suub? Suksok? Okay. Di na to? Team Boydo. Kalay. Fun in Great Britain. Yes, Great Britain. Kay Ana Murillo, ay, tugaan. Sige lang balaan. Mo ginayang life. Parang buhay. Anyway, kaya hambal ni Ann, ininta na makukuno. Te, ano? Wala uton, tapagit si Ann. Ano? Kaya Edwin Pineda, Romeo Baroba Jr., kaya, may kanta-kanta naman si Dennis. Ano naman yung kanta? Balo ka na hindi? I see trees of... Ay, do hindi. I see trees of green, red roses too. I saw them bloom for me and you. Pang lalaki man na and naman. I think to myself, what a wonderful world. Ano nga kanta? Ang kakanta si Louie. Wonderful World. Wonderful World. Okay. Doon ka pang lalaki. Si Armstrong na nagkakanta. Yes. Kaya El Spoon, good morning. Emmy Esmeralda Dolido, good morning, Action Boy. Ka-Action Dorel, kag may agaman sa tatay ko, Elias Dolido, sang Barangay Paloma, Valladolid. Watching from Hong Kong. Basta si Dennis, yung ginatunan niya, gidya kung mga kanta, no? Butang na kay kantahon da. True. Kaya ano, Action ba, masunod mo da? Kay Ryber Berhamin. Ryber Berhamin. Mayong aga ni Goro, mga idol. Tamyo lang sa mga pamilya ko sa mga taga-Barangay Bakong, Bago City, nag-alarm gid ko sa 2 a.m. para makapamati sa mga idol ko. Wow! Salamat. Sige, Action Boy. Pepperoni Kasilagan, kanami isang dress ba ang ayan? Thank you. Hambalian ko rin hindi. Kaya Action Boy, kay Irene Mangilan, wala mo nabasa. Good morning, Maya, nga pamati. Kay Lito Mangilan, kag Zaira Bel Estoso sa Manghanoy, La Castellana. Sige, standby kita na sa aton mga balita lokal. Edition. Action Radio Philippines Standard Time na 7:14. Detalye na sa aton mga balita lokal. Umpisa Agosto 1, istrikto nga patuman sang Bacolod Traffic Authority Office kung bitaw ang pagdakop sa mga nagaangkasanay nga mag-asawa o kung mag-live-in partner nga wala sang barrier ang ilang motorsiklo. Sunod kay Lieutenant Colonel Luisito Asibuche, pamuno sang bitaw, liwat ng paisol sang gobyerno nasyonal ang pagpatuman sang pulisa kasunod nga madamo sa gihapon ang wala naka-instalar sa ilang barrier. Duwa pa na Asibuche, padayon nila pagdakop sa mga nagaangkasanay nga wala sang may mapakita nga dokumento o kung barangay certificate nga nagapamatuod nga sila ang mag-asawa o kung mag-live-in partner. Nagdangat naman sa 166 ang nadakpan sang bitaw nga nagaangkasanay sa motorsiklo nga wala nagasunod sa guidelines. Ang multa nagaumpisa 500 pesos tugto 1,500 pesos. Samtang nagapadayon na ginapatuman man sa ang Riding in Tandem Ordinance ng syudad nga nagaumpisa alas 9 sang gabi tugto alas 4 sang kagahon. Liwat magapatigayon si Counselor Archie Baribar sa public hearing anggot sa pag-amyenda sa curfew ordinance kaya gin-author sa Biyernes nga adlaw, Hunyo 31.
Una na ginaprubahan sa first reading ang mandatory ordinance ng curfew sa syudad ay patuman depende sa quarantine mode sa Bacolod. Suno kay bariba tuyo sa sining public hearing kung balada yun pa ang pag-amyenda sa ordinansa kasunod sa pagsakas ng COVID-19 cases sa syudad. Suno pa sa konsehal hindi dapat pagdali-dalion ang public hearing kag dapat may baluan ang clear picture angot sa sitwasyon sa syudad. Ginimbitahan ni bariba sa public hearing ang frontliners nga yara sa medical field, ang business sector kag iban pa. Nagahulat naman ang Philippine Coast Guard sa panibagong mando sa mga alkalde sa siyudad sa Iloilo kay siyudad sa Bacolod angot sa border restrictions nga ginapatuman. Sunod kay PCG Negros Occidental Commander Johnson Benamin, sa piyak nga wala sang biyahe ang fast crafts, wala nila ginahalugan ang seguridad ilabi na ang pag-usisa sa mga pasahero, partikular na ang authorized person outside residence o kung APOR nga nag-aabot sa siyudad sa Bacolod gikan sa Dumangas Port. Doa pa ni Benamin, sa madumduman may mga pagsulundan nga gintalana si Governor Eugenio Bong Lacson angot sa APOR nga panugutan nga makasulod sa probinsya. Sa piyak nga bahin, ginsiguro ni Benamin nga ila ginausisa sang maayo ang mga dokumento sa mga delivery truck drivers kag mga pahinante agud hindi malutsan kaangay sa natabo sa siyudad sa San Carlos. Kumpiyansa si Benamin nga wala sa mga persona nga makalusot pasulod sa probinsya nga hindi mag-agi sa husto nga proseso bangod nagabulig kag nagapakikangot na ang pumuluyo sa mga otoridad. Nasumiter na ni City Administrator ang mga dokumento sa National IATF angot sa COVID-19 situation sa siyudad sa Bacolod kahapon nga adlaw. Suro kay ang iniyang basihan sa gobyerno national angot sa masunod nga classification o kon quarantine mode nga patuman sa Bacolod sa Agosto 1. Sa 149 ka COVID-19 cases as of July 27, 52% diri ang local cases, 27% ang LSIs, 20% ang OFWs, kag 1% ang unknown kag mayara sa nga siyam tubtob 11 ka mga lugar nga ginpaidalom sa lockdown. Suro kay ang sa tion nga mayara na sa desisyon ang National IATF nga ginapaabot sa katapusan nga adlaw sang Hulyo, pwede sa gyapon nga makapilar ang LGU sa Bacolod pero may pila ka mga requirements nga kinahanglan ipasa. Ginpatag man ni ang base sa ila pagsapol damlag lang, ginarekomendar sa mga opisyal sang DOH-6 kag DILG-6 nga ipatuman ang segmental o kon na partial lockdown sa may mga clustering sa COVID-19 cases kag hindi ang citywide lockdown. Nagpanugyan si ang sa publiko nga magatiner ang COVID-19 sa isa o kun duha ka tuig samtang wala pa sang bakuna kag dapat mangaman ang mga tao pagi sa pagpatuman sang minimum health standard. Ginapandamanan ni Vice Mayor Sid Pamilaran ang mga pila ka ang mga pumuluyo nga pasensya na lang sa maraktan. Ini pila ka adlaw antes magsugod ang otoridad sa pagpanakop sa mga persona nga wala nagasunod sa minimum health standard. Sunod kay Pamilaran nga chairs ang task force disiplina, preparado ng task force kag naimprenta na ang citation tickets nga iga-issue sa Agosto 1 para sa mga persona nga wala nagasuksok sang face mask kag wala nagatuman sang social distancing. Duha pa ni Pamilyaran, kapin 30 ka mga apprehending officers kag 6 ka pulis ang inisyal nga i-deploy samtang plano man nga i-deputize ang mga traffic enforcers. Sa idalom sa ordinansa, gin-author ni Councilor Archie Baribar ang Bacolod nun nga maglapas ang pulisa ang papanaugan sa 200 pesos nga penalidad samtang 300 pesos naman para sa mga taga-indi taga-Bacolod. Ukon may option ang violators nga mag-community service sang 8 ka oras. Nagpaandam ang vice-alkalde sa mga magbato nga pwede sila pasakaan sang kaso sang City Legal Office. Magaserbe nga wake-up call sa mga nagalapas sa health kag safety protocols sang gobyerno ang hinimo nga pagpalagyo sang duha ka mga locally stranded individuals kon LSI sa quarantine facility sa eskwelahan sang Rafael B. Lacson, syudad sang Talisay, nagligad nga semana. Ini ang ginpahayag ni Mayor De Lezares sa official Facebook page sang Talisay. Sunod sa alkalde, hindi dapat pagitolerar ang ginhimo sang duha bagod nagbutang ini sa peligro sa mga residente sa syudad. Gilayon man nga nadakpan ang duha ka ginabalik sa quarantine facility. Ginpahayag ni City Administrator Attorney Jose Jonathan Yadalma o kon Dama nga nakagwa na ang maini sa quarantine facility kag gintugutan nga makapauli sa ila puloy-an matapos nagnegatibong resulta sa ila COVID-19 RT-PCR test. Apang ginklaro ni Dama nga ginaprepara na sa otoridad kag City Legal Office ang pagpasaka sa kaso sa City Prosecutor's Office. Marso 19, 2020 sang magpalagyo man ang isa ka PUM sa quarantine facility sa Mambucal Resort apang nadakpan kag ginpasakan sa kaso nga pagsupak sa Republic Act
11332 ukon mandatory reporting of notifiable diseases and health events of Public Health Concern Act. Hindi man namon pag ipalipaso, no, according kay Mayor Neil, kay nag-complaint ang barangay. So I do not know kay base ma-file sila kaso sa against these two LSI. Kabahin sang payag ni Talisay City Administrator at Attorney Jose Jonathan Yeldama. Ginatuna naman ni Don Salvador Benedicto Mayor Marxlen de la Cruz ang pagdeklarar sang travel ban pasulod sa ilang banwa, pagpatong sang penalidad kag posible nga pagdeklarar sang enhanced community quarantine kung magpadayon ng paglapas sa health kag safety protocols sa mga establishmento, turista, mga riders kag mga travelers. Ini ang ginpahig sang alkalde sa kabinting Municipal Interagency Task Force COVID-19 meeting and updating kahapon nga adlaw. Sunod kay De La Cruz, ang sinuman nga magsulod sa ilang banwa, ang dapat nga magtuman sang social distancing kag pagsuksok sang face mask. Dapat man nga likawan ang paghabuhi sang basura sa din lamang kag limitahan sa mga establishmento ang ilang customers sa tubtob 50% nga capacity. Tubtob sa itong Hulyo 26, naka-record ang Don Salvador Benedicto sang duha ka confirmed COVID-19 positive cases, isa ka suspect case, isa ka recovery, kag 11 ka mga PUMs nga naka-facility quarantine. Personal aging bisitahan ni Governor Eugenio Jose Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer ang free-range chicken multiplier farm kag Carabao and Goat Dairy sa City Veterinary Compound sa Barangay Lagasan, Syudad sang Bago kahapon adlaw. Ini isa sa mga joint projects ng gobyerno probinsyal kag syudad sang Bago pagi sa ilatag sa mga veterinary offices. Ilaman gimbisitahan ang lugar sa abong syudad nga patukuran sang cattle abattoir nga may cold storage facility kag swine artificial insemination center and laboratory. Si Lacson kag Ferrer ang ginabi-abi sa mga opisyal sang Bago sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo kag sa mga alkalde sa ika-4 nga distrito sang Negros Occidental. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:22. Para naman sa complete management sa inyong liver detox, mag-DTX 500 capsules sa page. Kag sa ato naman nga pagpangape mga ka-aksyon ang black coffee, ginarekomendar naton sa inyo. Agda para matagan sang financial assistance sa mga negosyong apektado sa COVID-19 crisis, aprobado na sa komitiba sa Kamara. Samtang NEDA, pangunahan ng pagtinguha nga mapasanyog ang ekonomiya kag mabalik sa trabaho ang mga Pinoy. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyong Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:24. Okay, so good morning, Liwat Action Boy, no? Kag sa aton maka-action nga nagaupod subong sa aton sa Facebook Live. Anyway, dapat good vibes lang ta Action Boy. Galing kay si Ana Murillo, bala, Ma'am Ana Murillo, gambal siya nga, imbis ko mamati report, laban ko no sa wala pulos, lata ko no inog balita.
Ay ma'am, ang ining portion ma'am, ginalat ni namon para sa mga greetings, para sa nagapamati ma'am Black Action Boy. Kaya at least syempre, lawig aton commercial mong. Ti isang talawig ang commercial, ginhimo namon pagi nga pangbasahon na lang ang mga greetings sa aton mga ka-aksyon. Diba siguro timingan pirmi ni Ma'am Ana nga Action Boy, greetings ta bala. Oo. Kaya adro sa nagligad kuanay why na mga commercial na nagagawa sa day. So makamayo naton nga during commercial break gina-greet nato nang nagasunod sa aton sa Facebook. Correct. Oo. May man naman kaintindi si Ana. Oo, kay Kulang lang na sa pagpahangop Oo, gani man. Intindiyon ta lang. Anyway, kaintindi kami sa amon ubra. You should understand nga kaintindi kami sa amon ubra. yes. Dapat good vibes ang tamam. Kung da ka mayo ngay hambal, hipos na lang. Kay makasakit ka lang sa imoy ka pareho. Ha? Kaintindi na siya. Oo, ba siguro. Amo na. Kaya mo na siya, ternon mo kay amo na ang pagdulong sa balita. Ya kabaluman ta nga kinalan ta magdulong balita. Mo gani ka balita man ta. Oo, kay kalain lang ginambala tawla ta kuno inog balita. Wala pulos ni... Anyway, Action Boy. Way ka lang sa banga Oo, i-exit na lang. Kadto di bala kay para nga explikahan ka mayo. Diri siya tupan to. Kadto di balaan kay para nga ma-explain namon mayo sa imo. Kay kung isa de ang mga listeners naton do kinanglan patagan taman mo no. Way Sa man kuya ni nami Black ako kung magkadto di siya kay explikahan ko gid sa mayo. Gani man. Way ta ni Black Action Boy para man arab lang ga pasalamat sa aton mga listeners. Kay kakapoy bila comment kisa sa mga greetings mo tapos hindi pagbasahon, di ba? Oo. So kabay pa rin sinda na ni Ma'am Ann. Murillo. Ko areho para mabalaan mo ko na nung dalagan gid. Pamati ka bala sa radyo on air. Kay dra mo ya makita wala na hindi ka nakabati greetings sa radyo. Batian mo daya balita lang kag komersyal. Amo na nga lawig lang. Basi magambal kapag nga halala ka mo sa komersyal. Ay. Mo na iya nga pangabuhian. Otherwise way kami di sa industriya nga hindi kung wala kami sa komersyal. So kung on air ka mamati, hindi mo na mabatian ng greetings. Dili lang sa Facebook. Kung sa radyo siya mamati Action Boy. Ay, kakapo, explicar Amo na nga mas gusto ko mag-explicar face to face. With face mask and face shield. Of course. With physical distancing. Explikahan ta ka kay para nga mag-intindihan kita. Okay. So hindi mo lang kami pagtawgon nga wala pulos. Gani no. Okay, dito ka. Ay, we are doing our best kag ineskwelahan ni siya namon, di ba? 4 years. Kasi naintaan gid siya sa akon. Kung naintaan gid siya sa akon, pasensya lang gid ha. Sorry gid. Sige lang kay may ara mo na mga tao nga naintaan sa imo. Ako kun naintaan man ko. Kita mo ginako ganinta ka naman da. Di ba? Yara man nakyutan. So depende na sa pag So ari kami ni Ani of the night kami. Of the night ka muna. So hindi mo ma-please tanan nga tao Action Boy mong to like you. Bisan ano ka pa ya kamayo may ma-hate ginesi mo, di ba? Anyway, so good morning. Energy lang blaan. Energy! Ano sa Murillo? Medyo may edad na ni si Ma'am Ann mo. Amo na goro. Pasensya lang gid Ma'am ha. Sige. Anyway, di natatugin na Action Boy man. Sa kay kuha na kita kay Michael June Season. Ay hindi ko na di makita. Basta pwede mo mabasa Action Boy. Si Michael June Season sa morning happy birthday ko no sa kay Kent Cesar Barcelona sa Cordova Cebu. No? Okay, happy birthday. Nel Geraldine Regala. Good morning man. Rainy morning Action Radio Bacolod. Wala nang guro. Kay Milagros Cesar Alit, good morning man. Kita mo na? Hindi ko gidya makita. Kaya nagdamo sunod-sunod. Pepperoni Kasilagan, Ireneo Mangilan, good morning man. Zaira Estoso sa Manghanoy, dira sa kwan. Ay nagbalik man ko gani kay Carlos Federes Trunyo, good morning man. Hindi ko na napagbasahon kung ano ginambal mo da. Kasi mambal mo sa inta. Kay Dennis, comment Ann Frances Conclara, good morning. Kay Marlene Diaz, Action Boy, nabasa mo na. Dira sa may sumag. Jenly Cabiles from Pasig naman. Miliza Plaza, good morning Action Radio, Action Boy. Action Torta, may lang Family Plaza sa Sagay City, gapamati gina sila sinyo. Action Radio. Keep safe. Okay. Bam Villaflor, good morning.
Kaya Dirk Damian Ispolong. Ay, taga dito ni Samon sa Mindanao Action Boy. Shout out ko sa tanan niya taga Barongis. Barongis Libungan, North Cotabato. Kaya Jasmine Doholes, monitor lang ko diya. Kay Rochelle Fundador, anong ginakadlaw-kadlaw? Madang doon nalipay. Mapag-isa ko lang message sa ako. Napakatun mo na siya kag balita blahalin sa agas na mga... Kalay. Araw-araw man. Sige, standby sa aton mga balita national. Ito naman nga paglikaw sa balatian, mga Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:31, detalye na sa mga balita nasyonal. Aprobado na sa House Defeat COVID-19 Ad Hoc Committee ang hagna agon matagan sang financial assistance ang mga negosyong apektado sa COVID-19 crisis. Tuyo sang hagna nga mapawakod pa ang kapasidad sa mga government financial institutions, partikular na ang Philippine Guarantee Corporation, Land Bank of the Philippines kag Development Bank of the Philippines. Bangod sila makahatag ang PCG, LBP kag DBP sa bulig pinansyal sa mga micro, small kag medium enterprises, kay iban pa nga kompanya paagi sa loan assistance programs, rediscounting kay iban pa nga credit accommodation facilities. Sa idalom sang hagna, ginatagan sang puder ang LBP kag DBP nga magtukod sa isa ka special holding company. Pangunahan sa National Economic and Development Authority o NEDA ang pagtinguhas ng gobyerno o itibong liwat ng ekonomiya kag ibalik ang trabaho para sa mga Pinoy samtang nagapadar ang pagpakig-away sa gobyerno o mapunggan ang paglaptas ng COVID-19. Sa virtual meeting kaupod sa House Committee on Economic Affairs nga ginapangunahan ni Ambis OWA Party List Representative Sharon Garin, ginapahibalo si NEDA Undersecretary Rosemary Idilion sa mga mamalida nga ang Task Force on Recovery gintukod kag iniyang ginpangunahan sang NEDA. Suno kay De Leon, tuyo sang Task Force on Recovery ang mga makabalik ang economic kag social activities kag ipasiguro nga ang bugos nga Pilipinas nagaisa sa pagpakigbato sa pagtapna sang COVID-19. Magabakal naman ang Pilipinas ang 200,000 ka high-flow nasal cannula devices para sa respiratory support sa mga pasyente nga may COVID-19. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang pagbakal sang life-saving devices kabahin sa mas pabaskog pa nga pagtingwa sang gobyerno ug may improve ang healthcare services sa panahon sang COVID-19 pandemic. Sang nagligad nga semana, nagpromesa si Presidente Rodrigo Duterte nga magapangita sang pondo agud ibakal sang high-flow nasal cannula devices agud makabulig sa mga pasyente sang COVID-19. Ginhimo sang Presidente ang desisyon marapos ginrekomendar sang health experts ang kaangay nga oxygenation therapy para sa COVID-19 patients. Dugang pa ni Roque magluwas sa paggamit sang high-flow nasal devices, ginumpisa na sang gobyerno ang paggamit sang remdesivir kag Avigan bilang potensyal nga treatment para sa COVID-19 cases. Nakakita sang tagpangapin si Presidente Rodrigo Duterte halin sa lider sa manoriya sa Kamara matapos ginapakamalaot may agot sa hindi klaro nga COVID-19 recovery plan sa gobyerno. Saya kontrasona gindepensahan ni House Minority Leader Benny Abante ang presidente sa pahayag nga masobra na 10 ka beses sinina mensionar ang COVID-19 crisis sa State of the Nation Address o konsona. Suno kay Abante, klaro nga yara sa pinsar sang presidente subong man sa mga miyembro sang gabinete ang krisis nga ginapangtubang kag kun paano ini masolusyonan. Subong man aminado si Abante nga madamo pa sang kinahanglan nga himuon sang gobyerno angod sa pagtapna sang COVID-19.
Ginsuportahan naman ni Senate President Vicente Soto III ang paghatag ultimatum ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga local telecommunications sagod ipa-improve ang ilas nga serbisyo tubtob sa bulan sang Disyembre. Suno kay Soto, kinahanglan nga pinsaron sang maayo sa mga local telcos ang palayag sang presidente bangod sa sitwasyon sa karon mas ginakinahanglan ang ila serbisyo ilabi na nga magapatuman sang distance learning sa pagbukas sang klase. Ginuginan naman ni Soto ang pahayag ng masarangan sa gobyerno nga dumalahan ang telecommunication operations base sa disenyo nga plano ni Presidente Duterte. Sa piyat nga bahin, kumpiyansa si Soto nga hindi magtugas ang kahadlok sa mga foreign investors nga mahimo magbulig sa recovery plan sang gobyerno sa COVID-19 pandemic. Ang ultimatum sa Presidente bangod nagapate ang senador nga hindi ini ang intensyon ni Duterte. Kag sa katapusan nga balita national, ginabi-abi ni Deputy Speaker Luis Raymond Villafuerte ang gintanyag sa ABS-CBN nga transmission network para sa blended learning. Ini matapos ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte sa ikalimang State of the Nation Address o konsona ang TV frequencies nga balik sa gobyerno gamiton para sa uninterrupted kag quality education sa mga estudyante. Suno kay Villafuerte ang tanyag sang ABS-CBN o sisaon sang new interagency group nga ginmanduan para magtukod sa integrated program agud ma-utilize ang broadcast frequencies nga available agud gamiton sa blended modes of learning. Ginatumo ni Villafuerte ang direktiba ginahatag sang presidente sa anong ka-department heads nga makahimo sa integrated program kag implementation kag para masiguro nga nasambit nga TV frequencies ang ma-utilize sang maayo sang gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:36. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon nga nabudlayan Ito naman mga ka-aksyon bala nga nagka-problema sa mga bukol nga natubo sa inyong alawas. Ang duga naton nga mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
ng germs at recommended pa ng Philippine. Alright, so good morning, liwat Action Boy. Kag sa aton mga ka-aksyon, nga nagaupod sa aton subong nga aga. Anyway, kay Ma'am Vanessa May, hambaya, ito kagina, nag-comment siya. Hindi lang tayo mag-comment, tapos ang kagina, tangagin pang waka-waka lang Action Boy na. Kaya mamove on na lang tayo. Oo. Kay Rolly Pagpaulan, good morning. Kay Cathy Moscoso, hindi ko na pagbasahon. Eddie Ricafort, OTTG. Christine Taxi, Operation Tulong Task Group sa Action Radio Bacol. Mga taxi drivers ni nato Action Boy. Kaya Sheila Alagos, good morning. Check attendance sila ko no. Kaya ta Rosemary Craste, ay ta, mayong aga. Kaya Jerthel Humayaw, oo, correct yun na, agree. Reynaldo Salido, mayong aga. Rodney Harder, M. Kizon Salanga, di pa mati siya sa Silay City. Kay Leds Oy Kanata, Mira Blanco sa Talisay City, Negros Occidental. Kay Rolly Pagapulan, Leds, nabasa ka nakagina. Kay Amador Orbista, Marl Evansha, Marie Evansha. Correct na, depende na yan sa segment, Action Boy. Kailangan man nga balita special ta, tapos ang aton nga balita special mo, di ba? Dapat ito ka-jolly ta. Agree ko ni kay Marie. Thank you, Marie. Ay, ang bal siya nga, mayroon time mag-report yung mga seryoso, kung seryoso ang balita. Depende sa segment, ang manambal ya. Kaya mo man ako na yan na-observe. Kaya mo na. Okay, Thank sige. you. Standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:42. Kag sa ato naman nga Balita International, ginatunan karon sa Global Coronavirus Funding Coordinators ang posible presyo sa COVID-19 vaccine. Naibaluan nga madamo sa mga presyo ang nagagwa base man sa ila pagpresentar sa European Union. Sulo kay Seth Berkley, Chief Executive sa Global Alliance for Vaccines and Immunization sa CONGAVI, nga mo ang co-leading sa COVAX facility, ang presyo ang mahimo maglabot sa $40 o kon 2,000 pesos kada bakuna. Ang COVAX facility ang ginapamunuan sa Gavi, World Health Organization kag Coalition for Epidemic Preparedness Innovation sa diin target nila nga makaproduce ang tubtub 2 bilyones nga bakuna sa katapusan sang tuig 2021. Sa ato naman balita sa patay sa pagnegosyo, sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 49 pesos kag 33 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 77 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 36 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, gina-anunsyo subong sa nga Miss World Philippines Organization o kon MWP nga sila na ang mag-auyat subong sa nga Miss Supranational Beauty Pageant. Tiyaning ginkumpirmar man mismo ni Miss World Philippines National Director Arnold Vega Freya. Sa nga social media post nga ang pagdugang kuno sa Miss Supranational title ang makahatag pag isang lapnago niya chance bala sa mga Filipina sa mga beauty pageant. Nga kakadlo kag yun. Sila. Okay. Kaga Tama na Action Boy, ining MWP bala, Miss World Philippines, hindi lang gali Miss World Philippines inauyatan nila. Kundi sila man ni ang gauyat sa kadumdum ka sa Reina Hispano-Americana. Dokita ng una, Miss daog. Oo, correct. Ang bata bala ni bata ni Joey de Marquez. bala mo ano ang ngalan niya man? Si Winwin. Winwin Marquez. Kaga Miss Eco International, Miss Eco Teen International, Miss Multinational, kag Miss Philippines Tourism Action Boy. Tibangod sa COVID-19 pandemic, ginatras sa 2021 ang Miss World Philippines 2020. Okay. Balita sa sports. Wala gin upood ni US retired boxing champion Floyd Mayweather, Sanday Manny Pacquiao kag Muhammad Ali sa top 5 sa pinakamayong boksingero sa iya sining listahan. Ini ang ginhimo nga payag sa Instagram live ni Fat Joe.
Gin pamangkot siya angot dire nga maghambal sang 5 ka mga pinakamaayo nga mga boksingero sa bilog nga kalibutan kag kalakip siya sa listahan. Pila sa mga gin-mentionar ni amo sanday Roberto Duran, Larry Holmes, Pernell Whitaker, kag Aaron Pryor. Madamo sa mga boxing fans naman ang nagpahayag sa ilas niya pagkanugon bangod wala malakip sanday Mike Tyson, Sugar Ray Leonard, Muhammad Ali, kag Manny Pacquiao. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy, kag sa aton yung mga ka-action. Good morning! Dapat ang energy na to na steady, good action boy. Good Kita mo, morning. may energy fans club gani. Correct. Gabi mo pa kabakas, ang presidente na kagina pang sa bang. May mga hamba pa siya nagtalang ka. Ari kaya yan kanina paglaban niya, action boy, no? Si Dennis Richard Roma. Dumadubli hatag sang face mask siya. Okay. So, good morning. Ang ato niya balita special sa Action Boy. Ari bilang mga senyales nga dapat magpahuway ka na sa trabaho kung kapoy ka na. Hindi ka sige work Action Boy. Kaya dugay, taman mo ka work. Wala nag-work ang imo nga paminsaron. Mayara man bala nga kundi mayara kapoy kun ka obra sila kapoy sila. Mayara man bala nga abi mo ka kapoy man bala nga wala ka obra. Mas kapoy na yung Action Boy, mas kapoy ginaya. Kapoy nga wala ka obra po na. Kung kapoy nga gaobra ka, mas kapoy kung wala ka obra. Labi na kung tambay ka, abi mo tawhay, kapoy na iya. Labi na may gusto ka baklon tapos hindi mo mabakal. Sila niya, mayara gani ka sir, nya sir ma-apply ko tani obra. Oh sige na mayari kami diyon ang. Yate sir bilang sweldo ko. Ay obra ka, masuldo ka mag. Alam mo. Sabi ko, obra lang pangita mo. Suldo pag-ingali. Ay, kalain. Ay, nano na Action Boy man. Hindi amuaw. So, una, gid Action Boy. Ari mga signs, Action Boy ha, mga senyales nga dapat ka magpahuway. Kung, pero magpahuway lang yan. Hindi kasi di ma-resign niya ha. Pahuway lang yan, Action Boy. Kami ginatawag taga nga vacation leave, di ba? Correct. Vacation leave. Like, sick leave. Ay, iba na. Di mo ginakon gani ginang iban. May gina-force pag nila force leave. Force leave. Gina-force ka ginaya. Para, balo ka, pero sa Amerika, kamalugin na sila yung kinanglan. Gidya pahuway, gidya sa obra mo. Kita mo, kuhan na sila, ga-allot na sila time para nga makabakasyon sila. Nga mo gina sila yan. Kay ka-draining man bala Action Boy, di ba? Para nga ma-recharge ka na naman. Balik sa obra, mangin effective kapag recharge ka mo. Kung daw material, correct. So, una direction boy, kung kapoy ka na physically kag mentally. So, dapat, mabala mo naman akong kapoy ka na mentally, gidya mong, kaya hindi ka na mayo ka paminsar. Correct. Pero galing ka kisa sa mga pressure bla sa obra, nga sunod-sunod damo, pagatumpok-tumpok ng mga, especially mga papers, ni no? Nanti mo gina-action boy, pwede ka gigambala na nga, time out, anay. Time out. Ang tanan nga mapapilis, anay pang sunugan, anay. Ala kalain. Yawa, sarap pang print. May harap pa daan niya mga batasan. May mga tao nga may mga batasan pang ubran lang. Ginadala pag nila sa ilabalay mo. Kapoy na yan, Pero kayong subong work from home na mong kalabanan. Sa una, subong yan, katsimpo. Pero sa una, pablaya nga wala pa nisang mga COVID niya. May mga tao, yung bit pa na nilang ubran lang sa ilabalay. Magkaka-stress pag sa, di ba may ara na sang duha na ka layer, receiving, ariya do ka, outgoing, kag incoming. Mo na nga mga documents. Hindi mo ito kadamo sang incoming, outgoing do ka juta ya. Diba? Ba't silingan juta na ubra mo? Correct. So, next Action Boy, kung sa trabaho na lang nagatiyog lang kabuhi mo, wala ka na time sa imong pamilya. So, mo, all work and no play makes one a dull boy. Ay, amo na siya. So, panumdumon mo bala Action Boy nga, syempre, may, labi na kung pamilyado ka. Oo, ang iba niya, bata mo daga sunggod na sa imo, kada wala ka nagit panahon, kay, temprano kapag agwa, gabi ka nagapuli, hindi ka nagikasabak. Hindi ka nakadungan sila panyapon, do tamaan bala ka, okay, matay Action Boy, pero, gaan mo man dapat time, imo pamilya. Pag abot mo, tulog ng bata. Pag lakat mo, tulog sa Japon. Huwag kagit kita sa irang bugtaw. So, next Action Boy. Lahat mo bugtaw ka sa bata, sino ka? Ala, amo ginang pinakasakit, Action Boy. Ay, ako galing yung Alam, ma, may tao din.
May tao diskarto. Hindi na siya kilala sa Papayag lang, bata. hindi siya kilala, Yeah. oh. Nan. So, next action boy, kung hindi mo na makontrol, imo mood swings. Nan, dasig ka nagkakainit, Iritar. nagabay nga bagay, iritar ka na dayon. Iritar ka na, Diba? Parts itong, hindi na lang. And the next action boy, wala mo na ginahalungan yung mga kaugalingon. Nan. Diba? Kaya pag gusto ka na niya, do ka tamaan mo ka, wala ka halong si Hindi ka Bakulo. Huwag ka nagpangusay. Huwag ka nagpaligo. Pangusay na nga ako, di mo paligo. Magin siya. Oo, manibin na lang kayo. Ay, daw ko na makatubra ka ron, manibin na lang. Mayroon kami ng sauda nga daw professor sa college. Nga, kuha na saya daw katutok sobre bla, daw ka muna sa. Daw na sa kuno paligo. Ay, tod ka. Magbugtaw na sa kuno aga kuno ang iya ka kapital nga duwa lang yung katudlo mo. Ay, nga, doon ka tudlo. Ang duwa katudlo ini blaw. Kala ka ba? Mula na. Isaw-saw sa tubig. Kala. Gabi na kaya ka sako sa iyong kabuhay. Sako, oh. Duwa lang katudlong kapital. Kinamo na sa tubig. Malaki may tubig Mas pa. tubig kaya mas tubig. Oo. Let's go to work. Wala na galiga pang toothbrush? Ambot. Ano kaluod mo Ano man itong hambal sa mga kutsira sa mga classmates? Ay, kasi ginagubaan. Teka mo sa ito mga kutsira mga classmate. Ado, aramas lang kutsira mo nga. Kalain. So, next, last gili action boy. Kung daw feeling mo, do ka wala na pulos, do ka wala ka na bala pulos kung wala ka may mahimo. Do ka mo na film, useless na simo. Useless mo. Ano man, do, lai ko manahimo, subungaw. Meaning, action boy, need mo na mag-rest, anay. Correct. At the end of the day, pag sila mo, anong nihimo kung bilog na adlaw man? No ka mo na bala. Pahuway day. Kaya para nga maka-recharge ka. Oo. Mga action boy, lagaw ka. Need mo mga, mga fresh air. Don Salvador, lagaw ka. Dagaling ka doon ipa-close to kung hindi magsunod ang... Sa Don Salvador? Oo, hindi magsunod ang mga tao sa health protocol. Pero may action boy, do taga city, taga municipality, nga do, may ID sila nga sila pang spray sa kada establishment to. Okay. Kada mga cafe to. May ID sila nga Don Salvador, to health, mamananan. Don Salvador Protocol Officer. Hindi mo nakabutang protocol Okay, pero mga officers siguro sa nan. Tapos ang mga di ba, okay man tan action boy, mga ride double action boy. Ayo lang sa pumuluyo, ang ila bala mga tambutso. Ang do hindi man bala makaguba sa nga eardrum bala. Kag hindi makaguba sa environment Basi ka tambutso mo daga ginuwa lang ng aso. Namo na. Kag nang mga tambutso, di bala buta kay may ordinansa sa una daga sa Bacolod dani ngay pasado man tumapasar tong ordinansa bala. Sa mga bawal. gahod na bala? Nga mga muffler. Mga Muffler na tawag, no? Nan. So, lang, sa ilan na lang mantani. Kay kasadya man the Black Boy, especially weekend. Damo, gide riders na boy. So, na mga longboarders, na da. Subong kalabanan, mga riders na gidasyon boy. Correct. Good morning, anay kay Yam Lukasan, kay Kagawad Ulay Abalahon, Sara Escuban, good morning man. Kag sa mga nag-celebrate sa ilang adlawan karon nga adlaw, happy birthday. Ato gin-action boy 11th birthday kay sino to kagina man. RD sa babaw guro ay ginagreet niya to mo. Ay wala ko natandaan. Rodney Harder, mga agaman. Galing kay hindi ko na pagbasahon, di ko kay ang ngayon man niya si Aksyon Dorel mag-ininta. Kay guwapa. Gusto man kung laway lindi. Wala kang pag-ininta, isa pa kaya ngay mo nimo. Correct. Pero depende rin pa sa taong galantaw si mo. Kita mo, kuya way ko galang-alang mga basin mo kinta si mo. Kay kabalo ka gid sa nga kung intensyon nga but silingon nga. Ngayan. Ikaw hindi ngayon way ko na ginamuno ya. Way na lang. Ginahutik ko na si ibang kinta siya no. Pero kung ngayon gani ginabalag mo na personal niya. Correct. My birthday to kag action boy si Carl Legaspi Arboleda. Ano ni Banga Aklan or sa Banga Aklan. Banga gid dai. Do ilimnan lang. Banga Aklan. Sige, happy birthday Carl Legaspi. Inyo gipamatiya aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline upod kay Aksyon Art tay hupon. Ang inyo naman rin news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Life Extension. Vital.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon!